Sa number 4, duha ka suspect sa pag-hold up sa doktor, arestado. Dakop sa duha ka separado nga police operation sa weekend, ang duha ka mga persona nga ginatudlo amo ang nag-hold up sa isa ka doktora sa Barangay 19, Bacolod City sa Mayo 28 sang gabi. Una nga nadakpan amo si alias Rem, 37 anyos, residente sa Barangay 40 sa ginihimo nga operation sang Station 1 sa Barangay Hall sang Barangay 40 sa Sabado, Mayo 30. Ang ikaduha nga suspect nga si alias Shander, 32 anyos, taga Barangay Kabug sa Bacolod, ang nadakop sa Domingo sa kaagahon, Mayo 31 sa joint operation sang Station 1 kag City Intelligence Unit. Na-recover sang kapulisan ang duha ka cellphone sang biktima pati na ang motor nga gingamit sa mga suspect. Positibo nga ginakilala sa biktima nga si alias Jaire ang duha ka mga suspect nga amo ang nag-hold up sa iya samtang siya ang nagalakat pakadto sa iyang apartment. Nakuhaan sang closed-circuit television camera footages ang pagtinguha sang doktora nga makapalagyo, ang paglugas sa iya sing isa sa mga suspect kag pagkuha sang iyang bag. Antes madakpa ng mga suspect, nagtanyag ang Bacolod City Police Office kag Bacolod Mayor Greg Gasataya sang 200,000 pesos na padya sa makahatag impormasyon agud madakop ang mga suspect. Nagapangabay si Police Colonel Eugene Rebadumia, City Director ng BCPO, sa mga biktima sa mga kawatan nga kung mahimo mag-file gid sang kaso kung ma-identify ang mga robbery suspects. Cases natin sa robbery as of January to May 30 is 20 incident. We have 20 incident. We learned, to pag ginamit na learned is na-file ang kaso pero wala na-identify ng suspect. Wala na nakpan siya. Then we have 17 soon. But sila nadakpan ang suspect, na-file ang kaso. Then we have 5 na wala nag-file sang kaso. Affidavit, nag-file sang affidavit of non-interest. Then, ang isa na ninabon niya under investigation ay ang isa sa station 8. So, amo na niya ako niyang unsolved natin. So, kag ang iningapan ko mga kayo.